mga kaaksyon. Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon? Ka bugtaw na, ka pangapina, ka himos-himos na ang aton sila nga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sila nga palatuntunan karon dugay-dugay. Dalontang mga balita gikan sa aton sila nga mga aksyon reporters, mga kaaksyon. No? Naka-standby na ini sila sa pagdulong sa mga balita karon nga adlaw, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Hibaloon taman karon ang mga balita nasyonal, mga kaaksyon diri sa aton siling pagpangalagad. Anong mga balita sa siling adlaw diri sa aton siling palatuntunan? Action Report, first portion. Sa balita sa Kapitolyo Provincial, balita karon na aksyon na Marlon Hinovia, inimay kang tanan sa mga auditors mga auditors ang Commission on Audit nagsapol kay Gob Lacson kag mga department heads sa Kapitolyo Provincial. Action Report, first portion. Kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Police Office nga balita, Police Station 9 nagpreparar na sang kaso batok sa suspect nga nagpanglutang sa duwa ka empleyado sang isa ka kalan-an sa barangay Sumag, pero reportedly may information kita nga nadakpan ang isa sa mga suspect ang suspect sa syudad sang Himamaylan. Ato nini karon gina-verify ang ining information, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Hall, mga kaaksyon, sa Bacolod New Government Center, igabalita na aksyon Artay Hupon, inimay kang tanan sa palayag ni Councilor Al Victor Espino nga siguraduhon ang mangin bulig sa Bacolod City Police Office para sa ikaayo sang syudad sang Bacolod sa peace and order situation, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni aksyon na John Diaz karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa syudad sang Escalante, 12 anyos nga lalaki patay matapos mabungguan kag malapakan sang delivery van. Action Report, first portion. Plasma na mga balita gikan sa ato sining mga aksyon na reporters karon dugay-dugay. Ilabi na sa patrol naton nga ginaman ni Aksyon Eden Abuso. Action Report, first portion. Kag sa balita nasyonal mo dako maning sahi sang droga, no? 544 ni tanan. Grabe man nga klase sang droga, no? 544 million pesos, mga kaaksyon, nasa kote dito sa Cavite, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Kalakip man nga hatagan taig talupangod karon dugay-dugay ining parte sa may kang tanan bala sa testigo ni nga nagkambyo ho sa aligasyon bato kay Espinosa, kay Kerwin Espinosa kag Senador De Lima, mga kaaksyon. Action Report, first portion. Kag kalakip man mga kaaksyon na hatagan taman ni karon sang igtalupangod ang Chinese envoy nag-courtesy call visit kay Philippine Coast Guard Chief Abo, mga kaaksyon. Ay, puwerti, no? Action Report, first portion. Kag standardized salary sa private kag government hospitals ginapanawagan sang grupo sa mga nurses sa Pilipinas. Action Report, first portion. Kag kalakip man nining 4 milyones ka individual wala pa nakapa-booster shot so batok sa COVID-19. Action Report, first portion. Kag kalakip man nining eksperto nagpabutsyag ang pagkakasbla sang face mask kay posibilidad apang hindi pagdalion, no? Posible nga makakas ng face mask pero hindi pag
dali-dalion. Action Reports, first portion. Kagining Calamity Fund sang Pilipinas bastante suno sa Department of Budget and Management, no? Department of Budget, mga kaksyon, DBM, ay perti, no? But utang sang Pilipinas naglabot sa 12.76 trilyones pesos sa bulan sang Abril. Grabe nga uting ba? Action Reports, first portion. Grabe ang utang sang pungsod sang Pilipinas, 12.76 trilyones ya kapisos as of month of June. Ay grabe nga utang ini. Ambot kun paano ini mga kaksyon mabayaran, pero amat-amat lang kuno siling nila. Aba, ti mayo man na kung maamat-amatan bayad ining mga kautangan. Action Reports, first portion. Upod ninyo. Pinalamang ini sa mga balitaan ta sa sining aga, mga kaksyon dre sa atong sining pagpangalagad. Sige, game 1 na kita ha sang aton sining NBA Finals karon last 9 bantayan diri sa Action no Radyo Bacolod. Las 8:30 pa lang karon tutok na kamo kay terahon ini sa aton sining mga sportscasters, no? Upod kay Action Art tayo upon kay Action Boy Duran karon ang aton sining coverage sang aton sining game 1 sa tunga sang Boston Celtics ka Golden State Warriors. Sa diin kamo ay perti, no? May ginpabutyag diri kagabi si assistant coach Roger Montalvo nga mangin masadya ang hampang sa game 1 sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics karon nga adlaw. Tigin pabutyag kagabi sa Action firing line ni Montalvo nga diri makita ang kapasidad sang duha ka team nga sa opensa kag depensa, mga kaksyon, no? Kag magaserbi nga opinsa diri ang Warriors sa din yara ang humalampang sanday parente ni Action early si Steve Curry bla. Ayo si Klay Thompson kag Draymond Green samtang maghampang naman bilang depensa sang Celtics nga yara naman ang humalampang sanday Jason Tatum, Marcus Smart kag Jaylen Brown, mga kakson. Ay puwerte. Bantayan karon na 8:30 mga kakson sa Game 1 sang NBA Finals. Action Reports, first portion. Action no Radyo Philippine Standard Time, las 4:41 nga oras. Daligid lang kay matagtanay pinaka mga commercial sa atong sining pagpanumbalik report na sang patrol. Sitwasyon sang palibota sang syudad sang Bacolod aton hibaloon karon dugay-dugay. Pagpanumbalik sang Action Reports first portion. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sa
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa Sunin sa inyo sini nga mga monitoring city. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan kadto antang balita sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod, Nueva-Acción, Eden abuso sa patrol ato na nahimulsuan na ang palibot sang syudad mga kaaksyon samtang saka ang aton sining orasan kag lapit na lang masanaaw na ang aton sining mga dalanon. Balita sa patrol. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Eden abuso sa salyada sang patrol. Aksyon Eden, mayong aga. Good morning, Action Rex. Kag Good sa morning. naton nga mga ka-action. Happy Friday naman. Dasig ba? Gani. Do Do kadasig lang, no? Correct, Action Rex. Do sang Makambal san naman tani- ulang tong nga naglunes, subong biyernes na. Do kagapon, Thursday, walang gani. Subong Friday. Gani. Baka hambal naman tani Action Rex nga thank God it's Friday. Correct. Kay man, kabalo ka naman sa aton. Bisan ng mga ka-action naton, yun daw sakto-sakto lang kwarta, abi. Iban na mo man kwarta, pero wala pa gidaan curfew subong. Laban. Ang mga ilim na ng mga restaurants, kuana ng open na pwede na sa open 24 hours. Pero ang problema ang customer. Oo, Bisan ano pero para nga open niya da, galing kayong customer ang problema na damo. Oo, pero tikis abala Action Rex, lumabilib ka man kay bisan hindi chimpo something sweldo. May mga may mga naga-spend time gidya sa mga ilimnan kag bisan duha lang nakabatol pero duha ka batol pero hasta na mag-aga. No. Basi nakadaog lang sa STL. Basi bala ko naka-jackpot lang bala. True. Pero anyway, Action Rex. Ari kita subong sa may bahin sang Libertad Extension. Diri sa may Herna Street. Makita mo madasatan sininga live, matamat naman nagasana gaton sininga kalangitan. Pagturutangla ka may mga bituon man, tidula indication nga mag-ulan-ulan naman. Pero kabalo ka naman do gabayo-baylo man utok sang kalangitan daan. Kung hapon among pag-ulan niya. Oo,
subong maaga, pirpi kainit, Action Rex. Bisan Oh. pag tapak pa lang alas 6, alas 7, lumasunog ang panit mo. Gani. Pero pagka hapon-hapon do mabuang ka naman kay gulpe lang madaguog. Tag magkilati sa mga aksyon nanay tada subong temprano pa nagabugtaw na sila wala labot nga mula ni oras kitubod ang tubig sang prime water. Yay nga gaw man sila. Correct. Nga makapanglaba para pag halay ni nila karon na alas 7, alas 8, pagka alas 9 manlana nimo. No, Kay grabe laban daan ang grabe daan kainit, Action Rex. Pero anyways, dili kita sa may ari kita sa may Libertad Public Market. Ari na ni Action Rex so, sa may Hernaes Extension. May mga ka-action pa ding nagaplastar sa ila baligya pero for sure magulo adlaw karon magsarag-sanag wala na natin sila kay ti alagyan ano lang mga baligyan nila, mga ulutan no, nagkararoton? Oo. Mga ulutan ni Action Rex. Ari pa man kuton tabala si nanay Oo. kay Be? si nanay, halin pa ni sa may Code Action Rex mo. San Carlos? Ma'am, yes, ma'am, good morning. Joba Colod. Ma'am, sino nga niyalan ta, ma'am? Daisy. Sino, ma'am? Daisy Claro. Daisy Claro. Ma'am, din pa kamuhalin? Code. Sa Code. Alas, ano ka mo sa kanto, ma'am? Na COD. Alas, sa ibig ang gabi, kastar na kamo din. Why pa, makakatlaho na kami nabot na ano ang mga salakyan na kastar. Pa, alas, sa ibig ang galing na galing sa Code. Alas 9. Tapos alas ano ka mo din nag-abot? Alas 3 ko dahil. Tapos last plastar ka mo din dahil. At saka mo din alas ano lang pwede ka plastar? Alas 6 lang. Alas 6 lang. Pero ti sa amo ni oras, wala pa man yung mega panaway sinyo, no? Ay pa. Oo. Ti after naman pagka alas 6, huli naman ka mo balik. Oo, huli pagka alas 9 eh. So, but sila doon dire kami ilatulog. Oo, lang. Di sino di upod mong ma'am biyahe? Mga bata ko ka kung mga upod. Bilog na nga semana? Masda, nga salakyan na raw. Ano ko siya, Rex? Bilog na nga semana, ralang nadaslaman, day to Bilog na Sunday. semana. Everyday ka mo di ka bigya, ma'am? Ano lang, sa isa ka semana ka isa lang. Isa ka semana isa lang. Okay. Tena ni mga baligya mo, ma'am, pagtagpila ni. Mga daon kamote, polo, alugbati, 20. Agamatis sa hilaw, 40. Kilo. Ang kilo din ng kanlat, 40. Ang gugpos. Ay, mahal yun na ni mamang utanon mo. Mahal man din ang utanon mo. Halin to sa inyo, ma'am. Ila na produkto? Action Rex? Ila na produkto? Inyo ni ma'am produkto mo. Hindi, sinungka ko dito sa amon. Tingala ko mahal na kayo. Sinungka ko. Oo. After pila to yung mga repulyo kag pichay. Pichay tag 5-5. 5-5, no? 5-5, repolyo, 60. Okay, kamahal yung galang. Kamahal. Sa puno pa lang na? Kapambal ka na. Pautan lang pa tayo barato. Subon, mahal ka ko. Mahal pa gali. Amako mo tong 20. 20 pesos mo to. Ano ka dako na? Kay mahal ka ng good. At todo, mo lang. Ang 20 pesos tong lugbati to, ano ka dako na? Ang 20 pesos nga lugbate. At Resario, makita mo na sa pang live. Kagamay lang gali, no? Oo. Lang nalikit wala mahingwag sa kasi mahal ba yung gusto ng gasolina? Gani man. Mahal lang matakot sa salakyan. Tapila to sa inyo, mamang todo, per litro. Uy, ko kabalo. Pero do, Dako muro dito yan. Duga mahal-mahal pag iniadaan basta outside bako do, kung sayuran mo. Amo nang makakuan ko sila sa kasi kung magbaligya, alam man din sila nga doon gina ang presyo, doon gina panghatag mo lang nila. Wala na sila tayo nagbaligya. Gani man. Pero kadamo, man din nagabinakal. Sa di na sila dampi man sa Amelia? Diri sa may Hernaes Street, diri bala sa may sa may signage, di bala sa barangay sourcing, magwa ka rin yung road. Okay. Ari di sila ya kay titawhay di ila sila nga pwesto action ra. Tindi na sila pagnakpon? Basta pagka size manghimos na sila okay na kuno. Okay. Oo. Amo man di action ra sumagalili kadi sa piyak na side. Ari man di sila tanan ga raya. Ari may avocado. Ma'am, tagpila avocado mo ya, ma'am? 35. Okra. 80 ang kilo. Ang sa putos ni Action Rex, 150.
Na, di niya, halin niya, ma'am, yung ano niya, ma'am, San Carlos man. Kamuti mo niya, ma'am. 35 pesos ang kilo, action rate. Kamuti, ang unod siyang kamuti? Puti. Unod na sa unod? Unod ni sana. Orange, gali. Ah. hindi ko makilala. Pero malilasan rek mo na ay kanya di sila sa plastar ara makita mo sa ton live na damo-damo sila sa rek mo Okay. Damo naman galis ang nagabalakal, no? Oo, damo kay di subong wala na sang may mga nagasulod dito sa may Libertad Public Market. Kay si ang iban danaw tapos sa damo. Tawo ti ari ka hay di ako. Oo. Kumaga mo ni gali oras ka tawhay lang gali, no? Oo. Alin pa na sila sa gabi action rek. Si pagpangumpra na kamuda ni aksyonan ni. Mangumpra lang kami dito gaya kay ano din baklon sa 20 pesos man ano may goan sa 20 mo subong. Ako na pamangkot ang sudres kaya kilo sa kamuti. Tag 35. 35 risto ka pa 15. Kaya balon mo lang balor 20 lang maklon mo eh. Galing kay ti balik naman ang sunrek ti subong gagasol naman ang tanan. Ti mahal man ang gasol subong 3,100 Oo. 11 kilograms. Kailangan ang kamuti anhon mo na hindi mo ni pagluto. Kung isugba mo, mabakal ka man kahoy, mabakal ka man uling. Ay, duway ka pangadtuan, no? Di matubig na Ang uling nga daan, kung magbakal ka sa Tiangge, ambot kung tagpila, tag 20, bla mo kung 25. Tag 20 ang putos action rex. Pero Oo. ito pilang nahot lang, mayo pa tayo. Gani. Mayo tani ko, hindi ka pa pala pag-impoon nga basta pa ng uling. Hindi pa magmakot. Hindi pa magmakot. Kabudlay pa. Wala na kita niya butangan, that's why tubig na lang. So far, action rescue na mo, na di sa mga nagabinakal, kag man sa dala, nagabinahe pa mga tricycle, kahit hindi makabawi-bawi sila kasi kung wala pa mga manugsaway sa dalan. Kagway pa man di pasayro nga slakyan siguro. Dado tricycle man lang tanandang means of communication kag mga private cars. Correct, action rest. Tapos, gabawi-bawi, man yung mga tricycle driver, sa kayo magpuluadlaw, karon hindi naman sila papasok kami magbiyahe sa Laban. dalan. Pahigad naman sila. Pero so far, action rest kaway pa nga mga kanay-kanay lang subong. Dali lang kay na utod sa aksyon na din. Dali lang aksyon na din. Balikan ko ikaw dira sa Libertad Public Market aga pa, no? Tiyan mo na yung sitwasyon. Makita ninyo sa live ni aksyon na Eden Aboso sa aton sining patrol ang sitwasyon dira mga kaaksyon sa palibot sang Libertad Public Market. May mga tricycle nga nagbiyahe o wala pa sang dipaserong salakyan. Balikan ta sa aksyon na din. Kaya ginito, di ako kayo nagreklamo ko sa presyo. Ay kasabad, action rex. Pero amo na bala, actually look forward sa mga tao, subong sa every balita, kung mapatuma na to pagpungko ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Hindi pa sila kagi o subong kay ti hasta pa sa June 30 mo. Correct. No. Basing una kita mo, isang wala pa kapungko, kaya diskusyon na ang 20 pesos kada kilo nga bugas. Di kabay pa, kay mga kaon na lang ta, kanon mo lang sudari, kay tag 290 da. Importante mabuhi lang Correct, tag 290 na kilo sang baboy, action rex. Tagpila? Tag 290. Grabe ba? Hindi na lang Pila lang makapanid, go peribs, mga 8, kung siyam lang kabilo, isa ka kilo. Grabe. Sinyo balay, pulo ako kilo, kulang pa. Ay, isa ka kilo? Mio. Ay, pwede, grabing presyo, no? Yes, mo na action na sige, lakat ang panahon, kasi man lakat ang mga presyo, pero ang mga income sang mga tao, kinabalabagan pa kung may wage increase, ano naman? Gani? Kasadya sa ato, no? Anyways, action direct sa aton sa mga action. Dumdumon lang gidyapo na ran COVID-19, kita mo nakita there is palibot, kaya wala nagasok-sok sang face mask. So dapat dumdumon ginaton, kag dala na lang protection sa lawas kay ulang init. Dala sang jacket, sang imo dira mga payo o kung ano man nga protection sa lawas. Observation report halin sa patrol, action
Christian Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio. Action Report. First portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. Temprano pa sitwasyon sa Libertad Public Market, mga kaaksyon. Sagwa lang to sang Libertad Public Market. Kay daw nagadanaw to kag under repair pa ang iban nga porsyon sang Libertad Public Market, no? Te damo nang bumalakal naton kag damo man ang nagaladlad sang ila sining nga mga baligya. Action Report, first portion. Daligid lang kay ma-recap tanay sa ato sining STL, mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ariyo sa mga tumalaya sang STL karon ng dugay-dugay ang loto ha. Sa STL kitanay unang draw kahapon 35-12 liwat 35-12 second draw, mga kaaksyon 14-10 kag ang third draw kagabi ni 30 kag 8. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sige na ilang mga kaaksyon na standbyan ay mahatag ta pila ka mga commercial sa kay Manuel Janong Gran Sapal. May lang nga pagpamati Manuel sa kay Romeng Istrabon Hitalanga sa barangay Talaban, Himamaylan, ga-monitor kaga pangape sa sining mga inoras. Kay Marcelon sabi, may lang pag-monitora. Dala sa Aksenda, Conchita Coscolwela, sa ilan ni Telma Pihidada, Sean Kadungon, Maria Fe, si Grace Sibunga, Emily Espanyola, Emily Pederoso, kag si Naida Macario, si Lolita Duloso, ga-monitor man Lolita Duloso. Tanan nagabugtaw na. Utay Benedicto, may lang pag-monitor kagay Mito Solitario, Tony Caparino, no po Bulao, sa kay Nobody Bakwado ni Nobody o Nobody go ni Bakwado. Kagawad Ramon Muesco, Kagawad Ramon Muesco, kag Noni Alson sang barangay San Jose, Sipalay. DC Santoyo Lisao, may lang pamate, ga-monitor sa Sitio Dulom, barangay San Miguel, La Carlota. Tamiyaw man si Amaya, Amay ko sa bago, sa kay Nestor Santoyo. Ayos, salamat gid Daisy Santoyo Lisao. And Imbong Jocampo, may lang pamate, dira sa kay Kap Vito sang maawhog pangapi sila. Imbong Jocampo kag kay Kap Vito sang maaw, no? Rodora Sikoya, may lang pag-monitor dra sa Deca Homes, barangay Kabog. And Joe Mungcal Torrelia from Binalbagan, Elvira Hilogo sa Charito Heights, Armando Gabang, kag kay Jerry kag parimo nito Hilado, ga pamati sa Action Radio. Salamat gid Armando Gabang ha, Armando Gabang. Ayos, Warlito ni siya, salamat gid from Barangay Taloca, kag Barangay Magbalyo sa Kabangkalan. Remar Beranio Lingoste sa Barangay Hagimit, La Carlota. Salamat gida. Sige, daligid lang ang iban ni pagkarunanta, mga kakson. Daligid lang matagtaray pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:14 nang aton oras mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining aga mga kaaksyon amon sa kanginan, no? Kadtuan tanang balita ni aksyon na mauna kita na kay aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita mga kaaksyon. Negros Occidental reports. Ini may kangtanan sa syudad sang Escalante, 12 anyos nga lalaki patay matapos mabungguan kag malapakan sang delivery van. Pertino do kasakit maning kamatayon sang nasambit nga bata, no? Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex, masubo-subo nga balita, ining 12 anyos nga lalaki ang nabungguan sang isa ka delivery van ang masubo si Lidrike nalapakan gid sa Action Rex sa aksidente nga nagruntad kahapon sang aga sa area sa barangay Hunob-Hunob sa syudad naman sang Escalante. Ining 12 anyos nga biktima sunod diri sa kapulisan nagatrabaho ini o kung nagapanahi bala sang nipa kay sang tion nga ini siyang nabungguan nagahakwat pa ni sa actually sang galamiton nila bala sa pagpanahi isang nipa Action Rex. Sunod kay Police Staff Sergeant Alberto de la Cruz, siya ang traffic investigator sa Escalante City PNP nga nagatabok sa dalan ang biktima ini aksidente nga nabungguan sa isa ka delivery van nga na medyo dasig-dasig ang pagpadalagan kumodulugon ang lugar. Ining delivery van ang ginamaneho naman ni Harin Marquez, 40 anyos, kag residente ni siya actually sang Pangasinan o galing Subong Blackite diri na siya nagatrabaho sa may Cape 5 Distribution. Actually ano ni siya, ga-deliver sila sang mga frozen foods, manok, basta iban pag niya sa isang pagkaon. Sunod diri kay De La Cruz,
halos nalapakan ang bilog nga lawas sining biktima sang panguna kag sang buli nga goma akson Rex nga mamanang gintunaan sang kamatayon sining biktima. Sa inisyal nga report ginpayag diri sang pulis dasig gid man ang pagpadalagan ug galing mahimo bla wala gilayon nga naka-apply sang preno ang driver sang van kag diretso nga nabungguan sini ang nagatabok nga biktima. Karon ang driver ang nahunong sa custodial facility sang Escalante City PNP para man sa nagakaigo nga disposisyon. Kriminal din tapo ni sa gikan diri sa ingon ka dako Wilson Carlos nasa wala nga side nagtapo ni siya unya doon na ni siya gikuan nga kaning nipa bitaw sir kanang stem kanang paklang oo yan ni siya bitbit niya sa iyang kuan tuong abaga dili niya makita ang kaniyang naduro siyang tuo kasi na ang kaniyang mapaklang sa nipa kanan nga puso ban nagikan siya sa Balintawak Frater paingon ni siya San Carlos pero hindi mo kusog-kusog na puguro nga dagan puguro ka bantay ni mo na kanya biguran makapandringo kay siyempre dulungo na nga partner from Sunod Enrique de la Cruz, ginahulat pa niya ang desisyon sa pamilya kung inibla magpasaka sang kaso o kung hindi action Rex. Oy, sa tataran nga mga ka-aksyon sa mga hilig dila magigop sa mainit nga kape, aton ginaendoroso sa inyo, Dr. Alfred Luto, no? Duha ka resulta ni 649 kag 642. Yari na ang Luto result. Unahon tanay ang resulta sa Super Luto 649 mga kaksyon. Wala sang winner hong. Jackpot price is 32.2 million pesos more or less, no? Pertikahang good ba? Gali kay wala sang winner. Ang winning combination sa Super Lotto 649, 22, 21, 48, 47, 6, and 9. Liwat 22, 21, 47, 40 o kung 48, 47, 6 kag 9. Liwat 21, liwat 22, 21, 48, 47, 6 kag 9. Wala sang jackpot winner. 642 wala man sang jackpot winner, mga 5.9 more or less ang ato sining jackpot prize. Winning combination sa 642 mga kakson 28, 36, 14, 37, 13, and 3. Liwat 28, 36, 14, 37, 13, kag 3. Ang Lotto result. Yari na ang Lotto result. Amo yan itong atong sining Lotto result mga kakson diri sa atong sining pangalagad. Action Report, first portion. Sige, daligid lang mga kakson na standbayan ay matagtapila ka mga commercials karon dugay-dugay ay may lang pagpamati kay Nico Nex, Pamilya Helia sa Canroma, Pontevedra, Marayo, no? Kag sa tanan nga nagabugtaw, mayong agagid suno kay Nico Nex. Thank you, gid Nick. Kay Jinky Dialagdon, may lang pag-monitor. Kag kay Mr. Art Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, sa kay Noel Amar, Alma Refuela, Garden Amy Crismo Moises Refuela,
nga nagabanato sa amon tita Eva da sa hospital. Okay. Kag sa pamilya dira sa Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Halin sa kay Jinky de Alagdon. Nining Lisa Pidero, may lang pag-monitor kag Nenfa Ibanez dira sa Barangay Tangob. Nenfa Ibanez. Ibon Boycher, may lang pag-monitor. Salamat gid Ibon. Thank you gid. Ni Misya Roques sa Barangay Tangob man nga nagapamati. Sherwin Hugo sa nagapamati gid Morina Isconde sa Rasya Barangay Sibukawan Isabela. Barkit Tribe may lang pag-monitor kag tamyaw lang sa kay Kimpoy kag Ardong Yolo kay Antonio Yolo, Antonio Villanueva sang Binalbagan, no? Thank you gid Barkit Tribe. Ronnie Gordon, thank you gid sa kapiser Ronnie Gordon. Melinda Demerin, good morning lang. Melvin Finiafel, Alex Puentes, may lang pag-pamati Iboy Sarabia, thank you gid, no? Okay. Then Randy Dimos, may lang pag-pamati. Randy Dimos, no? Kamusta lang da sa Lutak Park sa Hacienda Grande, La Castellana. Halin sa kay Randy Dimos. Vanessa Mayo, salamat gid Vanessa. Idilaos kag Nanay Isabel. Kativer, Christian Roa, salamat gid. Stella Pahilanga Zizar, may lang pag-monitor Stella Pahilanga Zizar, no? Dira sa mut kundi ni sang area. Inday Plaza, may lang pag-pamate kag kay Barani ni Rico, ga-monitor siya subong sa kay aming Upsima, Gingging Perez, Konsing Baran, halin kay Nini Rico sang Baran Sitio, Pait La Carlota. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban Action Reports, first portion. Ayo, sige, daligi lang mga ka-aksyon na standby ay dugangan ta mga balita naton karon dugay-dugay. On standby si aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Daligid lang, standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw. Sa aton sining pangalagad, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:35 ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Update sining sa Police Station 9 bla, nagpreparar na sang kaso batok sa suspect nga nagpanglutang sa duwa ka mga empleyado sa isa ka kalanan sa Barangay Sumag. Kagang report naton nga nadakpan ning suspect dito sa syudad sang Himamaylan. Luis Balita. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Report gikan sa Bacolod City Police Office, ginaprepara na sa Police Station number 9 ang mga dokumento agod nga mapasaka ang kaso batok sa persona nga mo ang nagpangluthang sa mga empleyado
sang Orlitos Kalanan dira sa may Puro Progreso, Barangay Sumag, City, Syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Junji Liba, hepe sa Police Station number 9, hulaton nila nga makagawa ang duha ka mabiktima sa paglutang agud nga makuhaan nila sa kapidibet para makompleto nila ang dokumento nga mapasaka ang kaso sa korte. Base sa siya papakusisa ni Police Major Junji Liba, ang hepe sa Police Station number 9, Miyerkules sang gabi sa nagpadulong ang suspect nga gikilala sa kay Romel Castillo sang Bangga Kabug, Barangay Kabug, City, Syudad sa Bacolod sa Kalanan dira sa Barangay Sumag, kag wala na sang damo pang provokasyon ginpanglutang ang ining duha ka mga nagaobra dira sa Kalanan sa pagpati nga posible naulamid lang sa kaakig sang suspetsado. Suno kay Liba, ang asawa sang suspetsado, ang pamilya sang tag-iya sang Kalanan, rason kung nga nagsulong ini siya sa itong Miyerkules sang gabi, kag sa kainit, nga pagpugong siya sang pila kami pilyado, dito nagresulta ini sa paglutang niya gamit ang kalibre 45. Ang mga biktima sa paglutang nga sa Michael Jupita, 28 anyos, kag Jim Marberha, 42 anyos, lunsay Pumuloyo sa Puro Progreso, Barangay Sumag, ang paray ginabulong sa hospital. Sa subong, ginaprepare na ang papel since may identity man kita sa suspect, so pwede na itong sa file. No? Kaya may mga witnesses identified man ng suspect. By next week, i-file kami sa nadapan since ang mga ato ng wiktima ato pa sa hospital. Gina-ready ko isa sinadigulo kaya ay the ipapalistik ka naman by the way ang bala nga na-recover ang mga gili sa HL. Bali ang suspect nato, hindi na siya taga-dira. Buhay lang ato na mabiktima, mga empleyado ni isang Orlido City, no? Makita mo na sa Taytay, sa Sumag, sa corner sa Bagong Dalan. Mga empleyado ini sila, no? So, sa pagsira na nila, mag-inom-inom, pag-tambaya kami lang sa susunod sa kalendarya. Isang gulpiada lang nagpundo ang motor sa gwa. Tumusulod ni gulpiada ang suspect. Pag nang sita, nagsinggitan nga kung sino pwede din nga telehon o gapagsitas. Ang pakipasipay sa isa sa piyado na lalaki. So, gintambagan sa kaginya, kalma lang kay ispirahan ka lang na. So, nag-action sa magwa. Galing kay pag-antes siya na mag-gwa siya, aras peta, nagbunot po sila kag binalikid na nagapungkok ng tiro yan. So, naigot ni sa tiil kag sa tuhod. So, pagkatapos, pagwaya, ginakita naman ni isa, biktima natin, dahil nga gatindong sa kilid sa gwa sa kalendarya, gitiro yun naman ulit. So, amo talaga ni sakay sila sa motor. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, First Force. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. No? Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Al Victorres Pino, plano sa Bacolod City Police Office, kagiban pa mga kaaksyon. Balita City Hall. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Nagapati si Councilor Al Victorre Espino nga kinahanglanon gidman sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang istrikto nga pagpatuman sa makasuguan nga makabulig para sa katawhayan sang komunidad paagi sa pagtrabaho sang kapulisan. Suno kay Espino sa tion nga mayara sang kakulangan sa implementasyon sang peace and order ang mga otoridad, mahimo man nga magataas ang numero sa mga nagaluntad nga kriminalidad. Iniman ang rason suno pa kay Espino kung nga natabo ang insidente nga pagbuno sa minoridad sa NGC ground nga gintunaan sang iya kamatayon. Ginaabi-abi man sang konsyal ang mando ni Mayor Bing Luna Diaz sa pamunuan sang BCPO nga pasanyugon ang ilang monitoring kag presensya sa lugar kasunod sang natabo nga insidente. Kung ginaobra nato ni nga ipa-implementan ni ining mga ordinansa nato, no, sa atong nga kapulisan o sa law enforcement agencies naton, hindi lang ang atong nga kapulisan, sa atong mga tanod, ang atong mga force multipliers sa mga tagsa-tagsa natong kabarangay. No, but ang iningan ni obrahan tagin isang polisiya labi nagit sa government center, ang hindi lang sa government center, but the government center is a symbol of Bacolod City, no? That is our seat of government diri sa syudad sa Bacolod. Dapat hilway ini siya kag ang aton bilog na syudad, hilway sa among nga mga insidente man kanugon nga natabo
15 anyos ang bata, his life was ahead of him, and then tungod sa sining insidente, wala na siya. No? So, we will enforce with the full extent of the law ang ining mga ordinansa naton ng pang pasal sa sanggunian pangusot kag ang national laws pa na. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon artay hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat Gidakson Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Karon dugay-dugay balita ni Aksyon Marlon Hinovia kag ang balita sa patrol ni Aksyon Eden Aboso. Pagkaronan ta na dugay-dugay. Dali gid lang mga ka-aksyon, standby. Santon Plaza. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mata. Sakit nagaro sobra kita gamaya. Buwas bawi lang kita mga ka-action. Buwas sa gihapon kita gihapon ang mga program diri sa Action Reports
first portion we have action Fred Salanga, no? Kay nagrobisita ini siya or nagbakasyon ini siya sang makadali mga ka-aksyon. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa kinanda na ko ang inyo sa ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex kantong maayong aga una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.